dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon.
Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahong nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lamang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan. Welcome naman liwat diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Upod gihapon sa siniinyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayong hapon kag malipan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kanginan nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sa sining aton programa. Ilabi ni gid ang mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon sa paghulat sa sining aton programa Ang Pamilya Karon. Happy listening man sa aton mga letter senders, sa mga nagpaabot sa ilap mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming. Kabay nga yara kamo tanan sa mayong lawas, kag nagapalayon nga kabuhi sa buga nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon, kaupo naman nato ng atong regular kag always available nga manuglay sa kanginan, si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Maayong hapon, Father Francis. Maayong hapon sa inyong tanan, kamusta na kamos? Kag sa gihapon si Father Francis Perez, ang inyong alagad kag abyan sa kahanginan nagatamyaw sa inyo tanan sang maayo gid nga pagpamati kag una sa tanan salamat gid sang inyo nga support kag pagpamati sa inyo nga mga sulat. Siyempre hindi ini mangin madinuagon kag mangin kumpleto ang aton programa kung hindi naton kaupod si Sister Mercy kag simple si Ray, ang aton technician sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Tulad sang kinaandan, labing hiniguga mga kauturan, nagapili kita sa mga sulat nga aton ginatagaan sang kabuhi, kag jutay naton nga komentaryo kag laygay para dire. Ang aton tagsulat sa bunga hapon, nagapatabag lang sa ngalan nga Josephine. Siya magasaysay sa aton siya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban. Kaupod man ang mga intention sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod ka Josephine, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tagsa ka pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intentions sining amon utod nga si Josephine. Kabay nga maanggon kuta niya ang kapawa nga iya ginakinanglan sa sining nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga pahigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya. Agod maeksperinsahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa ila kabuhi. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kapag higugma. Ginapangayon naman ini sa imo, pagi sa imo anak nga sa Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Josephine sa iya nga palaligban. Nahanunggod sa iya abyan nga nagpakasal sa iya nobyo,
Pero ang bata iya sang iya pakaisa. Kag ini pagasundan sa panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawagan ako sa ngalan nga Josephine. Nagapanuigon sang 30 anyos. May bana kag isa ka bilog nga anak. Ang problema ko, Padre, natungod ini sa akon friend nga hinago lang naton sa ngalan nga Rochelle. Natabo ini sadtong dalaga pa kami. Birthday sang pakaisa ko sa hinubaan kag nag-upod si Rochelle. Nobyo ko na sadto ang bana ko subong. Wala mag-upod ang nobyo ni Rochelle kay may obra ini. Isa kami kasimana nga nagtinel sa balay sang pakaisa ko. Tungod birthday, hindi malikawan nga mag-inom-inom. Type ni Rochelle ang pakaisa ko. Kag tungod lalaki ini, wala man maglikaw sa iya. Sa sulod sa isa kasimana namon nga pagtiner didto, makapila ka beses na sila nga natabo. Ang malain ng Padre, kay hindi ang pakaisa ko kay Rochelle. Pagligat sa isa kasimana, nagpauli kami. Agud mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. O tiga, kamustang lakad ninyo ni Rochelle? Okay lang Oh, nga masubo ka. Nga naginhawa ka sa madalom? Ga, paano ko naisugid sa imo man? Ha? Ang ano man? Problema? Oo Si Rochelle balak ang pakaisa ko haw. Kwan, may natabo sa ila. Ano? Oh, ano naman ang ginaproblema mo? Kwan abiga mo. Si Bart, kag si Rochelle, papakasal ko na sa West. Ha? Kadaasig man ba? Naunahan pa ta nila ba? Kwan, delayed ko na si Rochelle Oh, ha? Kag si Bart ang paakuon niya? Sigurado siya? Oo. Suno sa iya, sigurado gid siya nga ang pakaisa kong amay sa ginadala niya. Ay, ga, anong himuon ko man? Naluoy man ko kay Bart. Pabayin na lang sila. Ila na iya problema. Hindi na mag-intra. Kaya base kung ikaw pang basulon sila sa ulihi. Ano? Wala makahibalo si Bart bahin sa natabo kay Rochelle kag sa pakaisa ko, Padre. Tagsa nga makita ko si Bart, ginakonsensya ako. Ilabi pa kung ginakugos niya ang bata. Anong himuon ko, Padre? Pabayaan ko na lang bala? Kagalimtan ang natabo? Kay nakita ko nga malipayon man sila? Laygay ako, Padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Josephine. Isa sang aton nga ginpili karon nga adlaw amo ang sulat ni Josephine. 30 anyos. May bana, may isa ka bilog nga bata. Kung sa bagay ang iyang ginpadala nga sulat, hindi iya problema, kundi problema sang iya nga abyan, si Rosel, kag subong man labing hinigugma nga mga kauturan sang iya nga eksperyensya. Kinanglan bala nga magpanugid siya sa mga hitabo kay ginakonsensya sa para sa isa ka tawo nga hinalungong, wala si hinalungong sa mga hitabo sa iya kabuhi. Labing hinigugma nga mga kauturan, klaro katama nga inyong ipamatian, matahom nga sulat kang matahom nga drama. By the way, congratulations sa aton nga mga dramatista. Maayo gid ang pagdala naton sa sinisulat kag kabuhi sa sulat ni Josephine para sa aton tanan. Tigin sulat niya diri sa aton ka napamatian nyo kagina. Naglakat sila. Nag-pa-Mers Day.
Nag-inom-inom. Kag pagkatapos, natural, sila niya dire, may natabo sa ila sa iya nga pakaisa. Pakaisa ni Josephine. Kag sa amo nga inom-inom, si Bert. Kag pagkatapos, natabo sila. Either nga intentional, o kung base nga love at first sight lang, o kung sa iba niya siling, base love at first bite. Kag natabo. Matuod ba lang kung makainom ka gani, madulaan ka na sang wisyo? Matuod ba lang kung makainom ka gani, daw wala ka na sa imo nga kaugalingon o kung pakiwala ka na sa imo kaugalingon? Kag matuod bala? Kag nagakatabo ayan ini, nga kung makainom ka na, okay ka na lang sa bisan ano nga matabo. Josephine, antes ako nga magpadayon, isa ka bes, halin man diri sa aton programa, nagsakay ako sa isa ka piyo, kanag-istoryanay kami sa driver, no? Dito pa ko to sa piyak nga parokya na assigned, kag samtang nagalakat kami ga istoryanay niya, Father, bo grabe man kagabi. Siling ko nga ano haw? Siling niya may pasahiro ko kagabi. Jesus, hindi nagidya mapuslan niya ang teenager nga babae mo. Siling ko nga ahaw, niya pwerte gidya sa pagkahubog. Siling ko ti anong natabo? Niya gindala siya sang iyang nobyo. Siling ko sa din niya ginduloong ko siya sa isa ka motel. Siling ko kagdason, niya ambot way nako kabalo kung anong natabo. Pero ti, sa abansi naton nga panghuna-huna, sa sina nga sitwasyon, ano ayan ang natabo? Kag pariyo man sang sulat ni Josephine, nag-inom-inom si Rosel, kag pagkatapos, may natabo. Kag, ang problema pa dire, labing hinigog mga kauturan, kay pagkatapos sadto nga natabo, 1 week after, nagpauli na sila dire. Kag, labing hinigog mga kauturan kay Kristo, dire nagpanugid si Rosel. Ngati, delayed na siya. Na? Posible way nag-abot ang iyang monthly visitors. Labing hinigog mga kauturan kay Kristo, delayed si Rosel, sila niya. Gani, sila niya. Way na siyang damo pa kay may pangluyag man sa iya, si Bart. Ginbato na niya. Di napakasal sila. So labing hinigog mga kauturan, ano ini para sa bahin ni Bert? Te, nagbunga ang ilang inom-inom. Kag ang pobre ay nga birthday ya, wagid hinulungong para diri. Labing hinigog mga kauturan kay Kristo, siling ni Josephine, wala makahibalo si Bert. Pabayaan ko na lang bala sila. Malipayon sila. Kag pagkakita perme ni Josephine nga ginakugos ni Bert, na konsensya ako. Kaya nakabalugid ko iya nga hindi ina iya bata. Labing hinigog mga kauturan, Josephine pariyo man sini ang natabo, no? Sa kadagayon sa akon nga pagkapari, may isa man ka instansya sa akon kabuhi sa isa ka parokya, may ginkasal ako. Natabo ina iya nga istorya kag kamatuoran sa isa ka parokya, nga samtang nag-aamisa ako, may salakyan nga nagpundo sa gwa sang simbahan, kag may nagpalanaog nga kadamo, kag may nagtindog nga babae nga may bata sa atubangan sang pirtahan. Tinaga-sermon lang ko, pero daw may doubt na ko nga daan, may panghuna-huna ako, something is wrong gid ini mo. Kag matuod man, labing hinigog mga kauturan, samtang ginahanda na ang tanan, kag masugod na akong kasal, nagsinggitan ang babae. Abi nyo, sini lang? Abi nyo, teleserye lang sa TV?
Natabo niya sa akon. Nagsinggitan ang babae, itigil ang kasal. Kaordinaryo nga tinaga, kang masami naton ina mabatian niya sa sini o kung sa diin. Itigil ang kasal. Sus, kundi kibot ang tanan ng mga tao. Dala-dala na niyang bata. Di kundi ako man niya kinulbaan. Sila man sa maninoy, Father, ano ni man? Yan, nakulbaan ko. Sige ko nakulbaan ka, nakulbaan man ko gani, ikaw pa. Abi nyo, labing hinigog mga kauturan kay Kristo. Presence of mind ang sa akon. Siling kumis, palihog, ipakita sa akon ang legal mo nga mga papilis nga maupos ikaw sa kasal sining duha nga ini. Sus, grabe, abi nyo, labing hinigog mga kauturan, Josephine, perte, grabe ang baba sang babae. Pamuyayaw na siya. Hindi na ako maghambal sa kung anong tinaga ang gipamuyayaw niya kay we are on the air, no? It is against. Kag subama sa tagpalamati kag sa mga kabataan. Grabe ang pamuyayaw niya. Siling nakon sa iya, siling kumis, may ara bita bala kita sa Penal Code 133 ang respect sa aton nga religious right at the same time kung sino iya magdisturbo sa nagapamati ha dumduman ninyo ina 133 sa Penal Code sa aton nga constitution nga if there is anybody nga kung may ara gani nga magdisturbo o kung magguba sa religious function bisan anong relihiyon pwede naton siya maakusar, no? Sige pakita sa akon ang imong legalities. Sus, ako naging buyayaw niya, no? Pero hipos man ko gyapon. Sin ko di na imo prueba kay karon ipadakop tagid ka sa pulis. Nyari prueba ay gintudlo niya ang bata, no? So, amo to. Kuan ko sa mga Kristan, sin ko palihog tawag kamo to pulis. Sus, grabe ang mga tao sa kilid sang simbahan, grabe sa mga marites. Damo-damo gidya dayon is nagtilipon kahit ang simbahan na sa inan ko sadto lapit lang ang kalye ka mga balay mo tibo grabe dayon ang mga tao ti nagwa siya, no? Nagwa siya. Ti amo to stop ang kasal kinpasira kong simbahan kagin istorya ko siling ko for the meantime anay resist lang kita anay ha istorya ko sila. Kaya lalaki, siling ko sa pag-interview sa imo, siling mo ay kasang problema. Kaya ito nga ang laki to, inang marinero. No. Siling sang laki, sang klaslon. Yeah, Father, actually, nag-updanay gid man kami sina nga babae. Sa to siya. Pero anom lang kabulan kami nag-updanay, nagbata na siya. Nya mo na nga ginbulagan ko siya. Nya mo nang bata nga ginapaangko niya sa akon, hindi na akon, anom lang kabulan kami nag-updanay. Nagbata na siya, kundi ginbulagan ko siya, kag amoy na siya nagasinggitan karon nga maupos sa akon kasal. So, experience ako ina Josephine. Kag inahayag na iya sa diocese. Nakabalo ina sila sang una. Sa Family in Life, kag nangin example gani ina sang una. So, pagkatapos sa do, labing hinigog mga kauturan, ginkasal ko sila iya nga dua outside the mass. Way na misa, kay likaw iya nga base maginamo karon niya may mga revolver. Ay sus, maayo lang ko sila to mag-igo ay ako abi karon maigo iya. Bisan law ay lang ko iya nga pare iya luya pa ko mabuhi iya. Ako bi karon na maigo, may nagasiling iya ang bala karon nga to whom it may concern. Ako bi karon maigo kundi patay kang pare ka. No, kundi ginkasal ko sila outside the mass. Why na misa? No? Kay mahimo man ina siya may kasal outside the mass. So labing hinigog mga auto Josephine, amo man ini, kadelikado sini Josephine no? Ang imo iya nga konsensya masyado kaklaro, no? Ira siling lang nga the voice of our conscience is the voice of our soul. Kung kasami, iya nga ginasiling naton, iya nga ti, nakonsensya siya, amo na nga nagpanugid siya, nagkonsensya siya, amo na nga naginulsol siya, or so on and so forth. Ti ikaw yan nakonsensya ikaw, kay ikaw lang ang nakahibalo sang tanan. Ikaw lang ang nakahibalo nga, ang imo na nga Rosel nga ina nimo, no? Pakaisa, nga natabo. Kag hindi ina bata ni Bart.
So, siling yung mo sa imo sulat ya, Josephine, ngati malipayon man sila, no? Tiyan delikado kay ikaw ang liabi eh. Kung tani iya, isa ni isang impedimento sa kasal. Ang ano ni impedimento dire? Ang ginhimo sang ni Rosel nga ini, Josephine, kadako ni iya nga ground for annulment, no? Sa kasal. Ground ini siya sang annulment. Ginlimbungan niya si Bert. Ginpaako niya kay Bert ang bata nga hindi iya sa likom lang nga pamaagi. Kadamo sini sa nagakatabo. Kag amoy na ginasiling nila nga ti panakip butas. Ha? Dokalaw ay kung nambalo naton amoy ina sa publiko, no? Kag sa kanginan. Pero kadamo sa nagakatabo sina. Ang kuntane, iya, nga si Rosel nga ini nagpanugid kay Bart nga natabo na siya. Kag amoy nang natabo samtang nagpang birthday kamo kag nag-inom-inom kag natabo siya sa isa ka lalaki. Kag kung madiskubrihan gid man ni Bart ina nga mga problema sa ulihi, way na siya eseng palalidban kay mas temprano pa iya nakaibalo na si Bart. Di karon abi kay ikaw lang ang nakaibalo. Bisan wa ka nagpanugid, Josephine? Sa kay Bart o kung kay sino? Basi bala may iban nga nakabalo? Luwas sa imo? Kag dason mabuyagyag ini kag ipanugid kay Bart? Ikaw naman na iya, Josephine, niya ang giraho ni Rosel. Kaluluoy ka. Kay basi masilin na karon nga, ikaw gid lang ang nakabalo sa natabo sa akon. Di nga hinibalaan ni sang bana ko. Amo na siling ko sa inyo, isa lang ina sang ground sang annulment sang kasal. Pwede si Bart maka-apply kung nakasal sila sa simbahan o kung proper ang tanan-tanan nila nga requirements kag procedure sa pagkasal nga na-comply nila ini. Kag mapamatud-an nga ginlimbungan ni Rosel si Bart ang ilang nga kasal sa ulihi, makuhaan sang bisa ini. Kag mo inang gitawag annulment sang kasal. Di amo ina labing hinigugma nga mga kauturan nga bisan gani sa canonical interview sa mga kalaslon kag personal interview may duwa ina kaporma mo, no? Kang personal nga interview may mga papilis nga ti dira na ila na personal background da iya, ang ilang mga ideya na dira iya kung ano ilang sabat sa mga pamangkot, pero dira iya wa iya nagakopyahanay bala, ha? During the time sa canonical kag subong man sa personal interview wa ay nagakopyahanay, wa ay nagapamangkotanay ang nobyo kag nobya. Kinanglan nga bulago na sila nga duwa iya kay amo ina iya right after sina kag amo inang ilang nga mga sabat sa mga pamangkot taguon ina siya kag sa ulihi basi matabo sa ulihi nga may problema ang ila pag-updanay kag ina nga mga papilis bukaron ina liwat kag makita dira ang ilang nga mga answer nga ila personal iya nga conviction kag answer para dira kag amo inang usaron para sa annulment sa ilang kasal sa uli, most especially kung infidelity hindi tampad either ang lalaki o kung babae. How much more sinaginhimo ni Rosel nga nagbusong kag nagbata siya pero hindi iya ni Bart kundi bata sang nga bunga sang iya nga hubog-hubog kay may basi may crush man siya sadtong lalaki nga kaupod niya sa pag-inom. So kabay pa labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga klaro ini katama para sa aton tanan. Way da sala iyang bata bala, ha? Ang bata ni iya bunga lang ni iya sang mga eksperyensya sang amay kag iloy kag amo man ina, ha? Nga dapat gid panumdumon perme kag ako man panawagan sa mga ginikanan, ha? Kung magbusong ang inyo nga bata, inyo hinablos o kung apo, ang kasal hindi solusyon para sa busong. Again, ha? Hindi pagpilita ang inyo apo, bata mo, o hinablos mo, o kung ano,
Kay sa aton niya nga mga Pilipino, dapat gid nga aton bangunon ang aton ngalan kag ang aton nga dungog sa sosyudad. Nga indi kita mahuyian. Indi pagpilita nga ipakasal. Kay magtabo nga pariyo sini basi nahubog lang sila kag nagbusong, ipakasal mo, problema ina sa ulihi kung waay sila nagaduyagay. Again, ang kasal indi solusyon sang busong, agud piliton ini. Ini sakramento para sa duha ka tawo nga kamatayon lamang ang makaupang sini. Sa katapusan, Josephine, no? Hipsi na lang ina ang masiling ko sa imo. Ikaw lang ang liabis na. Kung sigiran mo gani si Bart, ti dako na nga problema. Ti samtang duay man sing natabo para dira ang dapat nga magpanugid sini kay Bart, hindi ikaw kundi si Rosel mismo. Agud nga ang problema hindi magdako. Kag ang kalayo hindi makasunog sang isa ka building nga makadestroy sang dignidad kangalan sang yaisig katawo. Josephine, salamat gid sang imo nga pagpadala sang imo nga sulat. Kagkabay pa nga ang Dios upod sa aton sa gihapon kag halong mga teenager, halong inom-inom kay kadamo subong sa makita nakon sa mga higadigad, sa kilid sang stores, sa kilid sang school, nga mas kadamo sa mga botilya nga nagatilindog sa lamesa kag upod na dira hindi lang mga lalaking estudyante kundi mga babay man. Si Father Francis nagapasalamat sa inyo, nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Madamo nga salamat, Father Francis, sa imong panugyan sa aton utod nga si Rebecca. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man, Rebecca, sa imong nga sulat kag sa imong pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sa kasanag sa imong pangunahuna kag katawhayan sang imo baladsyagon. Aton dumdumon perme nga ang Dios maayo. Amo nga makadangop gid kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi man kita sa iya. Mga abyan, madamo nga salamat sa inyong pagpamati kapag sunod sa aton sa sining aton programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ila prayer request, amon gid ini permi ginadumdum ang inyong mga intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa, Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ag sa siniman nga istasyon. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon, agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi na gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Inigihapon ninyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number
0943-433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura.
Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa hapon. Mga agas mga kabombo sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa ating pagpangalagad sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 26 sa bulan sa Mayo nito 2024. Karon kanto naman kita sa ating mga headlines. Sa ating balita lokal, guaranteed prize winners ang buwan naman sa Year 18 promo sa Bombo Radio Star FM nga nagabaton nga akan nagabutan nga makakuha sang 10,000 pesos tuman ang kalipay. Punong barangay sa Barangay Singkang Airport sa syudad sa Bacolod, ginlauman na nga makuha ang kadalagaan sa national level sang Lupong Tagapamayapa Incentives Award. 2024 ROTC Games nga patigayunan sa syudad sa Bacolod, ginbuksan na kay nasang aga. Pagpahamtang sang stationary bike sa Silay City Public Plaza, ginkalipay sa mga pumuluyo sa syudad sang Silay. 25 anyos nga fire dancer, wala sang nagtudlo sa iya sa pagsahot tupod ang kalayo. Scholar kag anak sang mangunguma, nagraduar bilang magna cum laude kag isa na sa karon nga licensed professional teacher. Samtang sa ato naman nga balita nasyonal, apat ka mga persona na pilasan sa Bicol Region bangod sa bagyong Aghon. Santo sa daw sa Philippine Ports Authority o PPA, masobra 4,800 ka mga pasero ang stranded sa mga pantalan sa pilakabayan nga sang pungsod bangod sa bagyong Aghon. Ginaligar nga abogado ni Pastor Apollo Kibuloy surrender ang 21 ka mga armas luthang kahapon. Sa balita international, kapin 4,000 ka mga individual ginalantaw nga nahalitan sa dako nga landslide nga nagtampok sang Minuro sa Northern Papua New Guinea sang Biyernes. China ginatunaan sa karon kung paano nag-ooperar ang Starlink satellite internet service sang SpaceX ni Elon Musk sa Taiwan. Sa balita sa inampang, Emma Lauren Malabuyo magahampang sa Paris Olympics 2024. Balita sa entertainment, Oscar-nominated director nga si Morgan Spurlock nagtaliwan na.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Kagamit mga kabumatan ng mga headlines sa karon. Katunak na sa detalye na sa ating nagapanguna mga balita po sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith Alshari. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kakaroon. Katunak na sa detalye na sa ating nagapanguna nga balita. Tuman ang kalipay sang guaranteed prize winner sang buwan naman sa year 18 promo sang Bombo Radio kay Star FM sa pagdaog sini samtang wala unta tang iya nga paghulog sang entries. First place guaranteed prize winner naman mo si Jolly Magsilom sang barangay San Miguel, Banwa sang Murcia nga nagdaog sang 15,000 pesos. Second prize winner naman mo si Raimundo de la Peña sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City nga nagdaog sang 10,000 pesos. Third prize winner amo si Eddie Rose Wadalso sang Barangay 35 Bacolod City nga nagdaog sang 5,000 pesos. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Raimundo de la Peña, tuman ang kalipay sinisang mabatian ang pangalan bilang isa sa mga guaranteed prize winner. Sunod diri ini ang nangin resulta sang wala untat sini nga paghulog sang entries ang tatlo ka mga tagdaog ang nagamit sang surf powder bilang proof of purchase. Lipay ko yan. Salamat ko sa mahal na Ginoo nga nakadaog ko sa kong. Makapiyan-piyan ang babakal bugas dahil sudan. Salamat kita sa purchase nga dagaan ko, sir. Kag ang iban pagit nga kuan, sponsor sa Bombo Radio kag Star FM. Ang kabayan sa pag-award sa second prize winner nga si Raimundo de la Peña. Samtang ginalauman na sang punong barangay sa Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod nga makuha ang kadalagan sa national level sa lupong tagapamayapa Incentives Award. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Attorney Cesar Distrito, gintinguhaan sang barangay nga mapanubo ang numero sa mga kaso nga ginapasaka sa korte paagi sa pagsettle na lamang sa barangay. So diri sa karon nga nakapasar na ini sa regional level, ginalauman naman nga magdaugman sa national level. Payag ni distrito sa atong tuig 1997 sa nangin pulong barangay man ang iya nga amay nagdaugman sa local level kag regional ang barangay para sa lupong tagapamayapa Incentives Award kag nangin finalist sa national level. So kay distrito ang award nga ila nabato ng hindi lamang para sa barangay apang ini ang para sa syudad sang Bacolod. So ang ini nga kadungganan gina-share ko hindi lang para sa akon kundi para sa pumulo sa barangay Singkang kag sa bugos nga Bacolod City no sa bugos nga syudad sa Bacolod kay this is an award that is being given not for the honor of the barangay Singkang alone but for the entire city of Bacolod. Si punong barangay Cesar Distrito sang Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Samtang opisyal na nga ginbuksan kay na sang aga ang Philippine Reserve Officer Training Corps o ROTC Games 2024 Visayas Qualifying Leg sa Panad Park and Stadium, ginbisita ni ROTC Games Founding Chairman Senator Francis Tolentino ang opening ceremony. Kag sunod diri ang ini nga event ang kolaborasyon sang disiplina, unity kag patriotism sang mga kabataan. Pamaagi sini makitaan ang pagpalangga sang Pilipino sa Pilipinas sa pagdumdom sa ika-127 nga anibersaryo sang kamatayon ni Gat Andres Bonifacio sang Mayo 10. Ginlantang man Tolentino ang pahayag ni Bonifacio sa mga kabataan nga maghandom sang maayo kag mangin modelo sa matuod nga pagintindi sang katipunan. It is a celebration of discipline, unity, and the spirit of patriotism that courses through the veins of our youth. Lahat po ng ipapakita nyo rito sa ating mga paligsahan ay nagpapakita ng pagmamahal sa bayan na dumadaloy sa ugat ng bawat Pilipino. Ang kabahin sa pagpahayag ni Senator Francis Tolentino sa bahin sang ROTC Games Founding Chairman. Dako ang pagpati ni Senator Francis Tolentino sa hagna nga ginaduso sini nga nagatuyo nga pagpabakod sang Reserve Officer Training Corps. Ang Senate Bill 1565 o kanang Basic Military and Police Training for All Higher and Technical Vocational Students Act ang nakapending sa karon apang dako ang pagpati sini nga ini ang mangin bulig man para sa mga kabataan. Ini kasunod man nga nakita sini nga madamo sa mga kabataan ang wala na namian sa nagakatabo sa West Philippine Sea. It's now pending in the plenary with the changes made recently, less than a week ago, palagay ko maisusulong na natin ito. Makikita nyo sa mga
sa mga reaksyon ng kabataan ngayon, ayaw nila yung nangyayari ngayon sa West Philippine Sea. Ang dugang nga pahayag ni Senator Francis Tolentino, ROTC Games Founding Chairman. Samtang kalipay sa mga silay noon ang paggamit sang libre nga stationary bike nga gintukod sa Silay City Public Plaza. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Silay City Mayor Judith Gallego, ang stationary bike ang bulig para sa mga luyag nga mag-exercise, labi na sa may mataas nga blood sugar o kung nagasuprer sang diabetes. Iniman ang nagabulig hindi lamang pampatulo sang balhas kag pampabakod sang tuhod. Sunod diri, bisan ang mga naga-zumba kung aga ang naga-try man magamit sang stationary bike kag mapabata kag tigulang naga-enjoy sa paggamit sang bike. Ang bike ang ginbakal gamit ang budget sang syudad kag sa karon mayara pa lamang sang 16 ka mga bike apang plano pa nga dugangan ini kag dugangan man sang iban pagid nga mga exercise equipments. Samtang nagpangagda naman ang alkalde sa syudad nga sa nagahilapit nga Charter Day sang Silay humalin sa Hunyo 1 tubtob sa Hunyo 12. Kasi tingin na kay bakod na sila kung makabulig man sa mga pumuluyo sila noon nila dinagid ang taas lang wala blood sugar o kung may mga diabetes para dira sa pamagi bisan paano makatulog lang ilang balas no and then ang ilang mga tuhod magabakod pagid no kay kanami na sa session bike para sa fan ila dinagid lang may mga edad. Ang kabayan sa pagpayag ni Silay City Mayor Judith Gallego. Samtang wala naman sang iban nga nagtudlo sa 25 anyos nga fire dancer, nga mismo siya lamang ang nagtuon kung paano magsaot kaupod ang kalayo. Sa interview sa Bombo Radio kay Urban Latosa Boyayot, sang Kabangkalan City, grade 8 sang una sininga na makita ang fire dancing, kag sang grade 9 na ini amat-amat niya na ini nga gintunan. Bangod hindi pa sadto uso ang cellphone. Nagahulam lamang ini sang cellphone sa iya mga classmates. Pagliwat-liwat nga gilantaw ang video sang fire dancing, tubtob nga nakahibalo na ini. Nagamat-amat lamang ini tuon halin sa nagkalain-lain nga mga props, style kag technique. Mabudlay man para sa iya mga isa ka fire dancer, bangod nga nagakapaso man ini kun ka isa. Sa karon, madamo naman sang naga-invite sa iya para mag-perform kaangay na lamang sang Bohol, Cebu, kag Iloilo. Sa pag isa ka fire dancer, hindi sa madali nga mangin isa ka mangin sagad ka. More than 1 year gid ko nagamat-amat lang gid siya danay. Bali isa lang gid ka klase sang props amo nang may kadina, ang poy. Kag ako nagamat-amat practice kag siyempre gid praktisan ko man ang pagbusbasang kalayo. Ang fire dancer nga si Urban Latosa Boyayot. Samtang naggraduar bilang magna cum laude kag nakapasar sa licensure examination for teachers o CONLET ang bata sa mga nguma kag isa ka scholar nga estudyante. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jonabel Gundao, dako ang nanginbulig sang scholarship sa pag-eskwela sini. Sa 8 sila ka maglulutod bilang siya ang ikalima, siya gid lamang ang nakatapos sa pag-eskwela. Aminado man ini nga nangin mabudlay sa iyang pag-eskwela kadungan man sa pagbulig sa iyang pamilya. Nakapaminsar man ni sadto nga maguntat apang ginduso paggid sini ang iyang kaugalingon nga mag-eskwela. Pagkuha naman sini sang let exam, self-review gid lamang ang ginhimo sini. Pahayag ni Gundao, kung may oportunidad dapat niya kuhaon ni kag hindi pag-usikan ang pagsuporta sa ginikanan sa pag-eskwela. Samtang sa iban nga balita, arestado ang ginakabig nga top 1 most wanted person sa probinsya sa Negros Occidental matapos ang ginserbehan sa warrant of arrest sa sitio Embarcadero, Barangay 1, Ilog, Negros Occidental sa Mayo 24. Ang suspect ang gikilala nga sitio Dolfo Belando sa 65 anyos, kasado, mangunguma kag residente sa nasambit nga lugar. Siya ang ginserbehan sa warrant of arrest sa kaso nga murder nga ginisyu ni Honorable Rodney Magbanwa, presiding judge sang RTC Branch 61-6 Judicial Region, Kabangkalan City. Si Belando ang ginakabig nga top 1 most wanted person sa municipal level, top 1 most wanted person sa probinsya, kag top 4 sa regional level. Sa karon niya na ini sa kustudiya sang Ilog Municipal Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal ang humiliya sa Palihog tamyawan nyo tupad. Good morning with us. Sa isang kaisahan sang tanan kasunod sa selebrasyon sang Santissima Trinidad. Ang Santissima Trinidad among selebrasyon sang Holy Trinity, ang Dios nga Amay, Dios nga Anak kag Espiritu Santo. Nga mo ang 3 ka persona sang Santissima Trinidad apang isa lang indi tanan kay Ginoo. Sa humiliya ni Reverend Father Richel Tabanyag, Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish,
Ang Santissima Trinidad ang hindi isa ka problema nga dapat isulbar, apang ini isa ka misteryo nga dapat patiyan sa adlaw-adlaw sa pagpangabuhi. So diri mabudlay man kun hangpon ang Santissima Trinidad apang ini man ang nagaka-eksperyensyahan payag ni Tabanyag bisan sa gamay lamang nga pagtililipon mahimo na nga mapalapta ang pulong sang Dios. Nga baka Santissima Trinidad or Trinity, may isa ka Dios kag tatlo ka persona. Kabudlay na hangpon, kabudlay man i-explain, kag draw makita. Yes, it's a mystery to believe, pero we experience Trinity. We experience God. Taton adlaw-adlaw nga pangabuhi. That's why budlay explain, budlay hangpon, pero ma-experiensyahan. Ang kabayan sa humiliya ni Reverend Father Richard Tabanyag, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalikat sa takdang alas 6 sa gabi. Kakaroon kanto na magtas detalye na sa ating nagapanguna nga balita national. 4 ka mga personang nasamaran sa Bicol Region. Tugas ang padayon nga epekto sa tropical storm Aghon sa pila ka bahin sang pungsod. Ginpayag naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRMC sa ilang situational report alas 8 kaina sang aga nga wala sang fatalities o kung napatay kag wala man sang missing bangod sa bagyo. Suno kay Office of Civil Defense spokesperson Edgar Posadas, ang bagyo nakaapekto sa 2,734 ka mga individual o kon 513 ka pamilya nagikan sa 18 ka mga barangay sa Bicol Region kag Eastern Visayas. Sa sabitan niya numero 524 o kon 34 ka pamilya ang yara sa karon sa mga evacuation centers. Suno kay Posadas na preposition na sa OCD kag Department of Social Welfare and Development o DSWD sa tagsa ka mga regional offices sa mga food and non-food items nga i-augment sa mga local government units. Pag sini nga hindi hangin ang balantayan sa bagyo, kundi ang pagbubo sang ulan ilabi na ngayon niya nagahulag malapit sa Metro Manila. Ang tropical storm ang nakaguba sang 4 ka mga balay sa Eastern Visayas samtang may 17 naman nga partially damaged. Nagdangat naman sa kwarta kon 46 ka mga syudad kag banwa ang naka-eksperyensya sang power interruptions bangod sa bagyo. Samtang mga kuryente ang matamat man gidayon nga nabalik, samtang apektado man ang communication line sa 2 ka area sa Bicol Region bangod sa bagyo. 7 naman ka domestic flights kag 48 ka mga seaport trips ang ginkanselar kung sa diin kanya ka 5,969 ang na-stranded yung mga pasahero nagikan sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Central Visayas kag Eastern Visayas. Samtang ginpahayag sang Philippine Coast Guard nga masobra sa 1,000 ang mga pasahero samtang 800 naman ka mga rolling cargos ang na-stranded bangod sa tropical storm Aghon. Sa advisory sang Philippine Coast Guard ginpahayag nga sila ang naka-monitor sang 6,338 ka mga pasahero, truck drivers kag cargo helpers, 26 ka mga vessels, 14 ka mga motorbangka nga hindi makalayag sa bahin sa Northeastern Mindanao, Bicol, Eastern Visayas, kag Southern Tagalog regions bangod sa bagyo. Ang mga ining na-stranded na halin lamang sa alas 12 tubdo alas 4 kainas ang kaagahon nga data sa pantalan sang Northeastern Mindanao, Bicol, Eastern Visayas kag Southern Tagalog. Samtang ang mga pasahero nga na-stranded sa Hagnaya Port sa San Remigio, Northern Cebu ang gidala sa San Remigio Sports Complex sa Biyernes. Ang mga pasahero ang magbiyahe kuntani padulong sa Bantayan Islands kag Masbate apan na stranded humalin pa lang sang Biyernes. Ang naghatag naman sa mga materyales kag pagkaon ang lokal nga gobyerno sang San Remigio para sa mga stranded. Samtang nagpabili naman nga naka-park ang mga trucks sa Dalanon padulong sa Hagnaya Port nga padayon nga gahulat nga ma-clear na ang mga nakanselar nga mga biyahe. Samtang masobra naman sa 4,800 ka mga pasahero ang na-stranded sa mga nagkanilain nga pantalan sa bugos nga pungsod bangod sa nasuspend nga biyahe sa barko bangod hindi maayo ang sitwasyon sa kadagatan sa tuga sang Aghon. Santo sa data naman nga nagikan sa Philippine Ports Authority, gitpahayag ni PPA General Manager J. Daniel Santiago nga kadaman sa na-stranded ang yara sa pantalan sa idalom sang Port Management Office sang Batangas nga may 2,189 ka mga pasahero. Ginsundan sa mga pantalan sa idalom sang Port National Capital Region
North nga 1,096, kag sa karon mayara sang 800 ka mga pasero ang na-stranded sa pantalan sang Agusan samtang 600 naman sa pantalan sa Marinduque kag probinsya sang Quezon. Kaya sa ato na katapusan nga balita national gin-surrender sa otoridad sang ginaaligar abogado sang Kingdom of Jesus Christ nga gintukod ni televangelist Apollo Kibuloy ang 21 ka mga armas luthang kahapon sa statement sang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kon PNP-CIDG. Ang operasyon ang ginpatigayon alas 6:30 kahapon sang aga sa KOJC compound sa Davao City. Gin-surrender ni certain Attorney Israelito ang mga armas luthang nga ginpanagiyahan ni certain Crescente Chavez Canada para sa safekeeping. Kalakip sa gin-surrender ang rifles, pistols, shotguns, revolvers, kasubong man, mga bala kag magazine sang pistols, tanan nga mga gin-surrender nga armas luthang ang yara sa kustodiya sang local CIDG sa Davao para sa documentation. Naibaluan nga nag-surrender na sang pila ka armas luthang nga nakarehistro sa kontrobersyal nga religious leader ang kampo ni Kibuloy kay nagpasalig nga maga-surrender pa sang dugang sang late April. Madumduman niya gin-revoke sang PNP ang gun permit ni Kibuloy may kangtanan sa mga kaso nga ginapangatubang sini sa Pilipinas kay sa Estados Unidos. Una naman niya nag-issue sang arrest order ang Senado batok sa pastor bangod sa hindi sini pagpakita sa mga hearings sa ginaligar involvement sini sa sexual abuse kag human trafficking sa mga miyembro sang iyang simbahan. Gindagdagan man sang arrest warrant ang Davao Court batok kay Kibuloy kag 5 ka iban pa bangod sa child abuse charges. Nag-issue man ang Pasig Court sang arrest warrant batok sa pastor bangod naman sa human trafficking charges. Samtang sa atraman nga balita sa luwas sang pungsod, ginalantaw nga masobra sa 4,000 ka mga individual ang nahalitan sa dako nga landslide nga nagtampok sang Minuro sa Northern Papua New Guinea sang Biyernes. Nagakangawa ang humanitarian group nga Care Australia nga ginatos ang mga napatay sa landslide nga nagluntad sa Pacific Nation sa naaminhan sang Australia nga nagtapan sang Kaukalam Village sa Inga Province. Sunod sa Department of Foreign Affairs and Trade o DFAT sa Australia, masobra 6 ka mga Minuro ang napektuhan sa landslide sa nasambitan nga probinsya sa Molitaka Region nga ginapahayag naglubong sang masobra 300 ka mga tawo kag masobra 1,100 ka mga balay. Payag sang Care Australia nga kapin 4,000 ang mga nagapuyo sa impact zone kag mahimo mas mataas pa ang numero sang nahalitan bangod ang lugar ang nagaserbe nga palanaguan sa mga na-displace gikan sa mga pag-ilinaway sa kalapit nga mga lugar. Sunod sa Care, ang landslide sang Biyernes ang nagbilin sang tubtob 8 ka metros nga debris sa kalaparon nga 200 square kilometers nga nagabalabag sa mga dalan kay nagahatag sang kabudlayan sa relief efforts. Ginapahayag nga pinaagi sa helicopter lamang malabot ang area kung sa diin nahimo nga makaretrieve sang 4 ka mga bangkay. Nagabulig naman ang mga disaster officials, defense forces kag Department of Works and Highways sa ginapatigayon nga relief and recovery efforts. Samtang masobra na sa 1,000 na missing sa nagluntad nga landslide sa Papua New Guinea sang Biyernes sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International News Correspondent Mariresca Regalado, direkta sa Papua New Guinea, masami nga ginalandslide ang lugar sa Enga Province. Silbi na kung tayuyon ang ulan. So diri wala na gid man maayo nga sang maayo nga mga puno sa lugar kag may minahan man didto nga nagbalik operate subong gid lamang nga tuig. Ginapanugyan man sa mga residente sa area nga hindi na mag-start didto apang padayon sila nga nagatinera. Samtang wala naman sang Filipino nga na-report nga naulamid kag bangod ang nagluntad nga insidente, ang malapit gid lamang sa dalan ini ang nagtugas sang traffic sa lugar na yon. At kung sabihin man na nasa gitna ng dalawang bundok, posible na yun nga magkaibang mga tribo na naando na pinangyarihan ng landslide. Sa pagkakaalam ko, that side na saan nangyari yung landslide, imposible na may mga Pilipino kasi halos yung mga nakatira, pag sabihin mo na tabing daan lang, is halos yung mga native. Whereas yung mga Filipinos naman, si Bombo International News Correspondent Maria Resca Regalado, direkta sa Papua New Guinea. Kaya sa ato na katapusan nga balita international, ginatunan sa China kung paano nagatrabaho ang Starlink satellite internet service sang SpaceX
ni Elon Musk sa Taiwan kag mga lugar sa palibot sini. Bungod sa kahangawa sa intelligence gathering kag reconnaissance capability sini, inisanto sa report sa Chinese military researchers ang analysis sa Starlink service ang hinpatigayon karon nga ang Beijing ang nagaprepara para sa Taiwan contingency. Ang system ang nagalink sa low orbit satellites nga may portable user terminals ang naga-offer sang mas madasig nga internet access lang sa iban nga mga satellite services kag ini ang ginagamit naman sang Ukraine sa pagpakigbato sa invasion sang Russia. Sa report nga gin-publish na kaligad nga tuig sa Chinese journal kag spacecraft engineering experts nakapagkit nga ang China ang mga tubang sandako nga pagpanghangkat sa pag-responder sa Starlink service nga magamit sa pagbulig sa US military operations. Panindugan sa mga ini nga napakita ang operational capabilities ng system sa giyera sa Ukraine sunod diri ang dapat bantayan sa ang mga nakapatigayon sang regional operations nga nagatarget sa mga hotspot areas ang spatial domain impact sa Starlink. Inisanto sa report nga may tigulo analysis of influence of Starlink constellation in China's territory and its surrounding space domain ang ginatumod sang mga researchers sa mga Taiwan Strait kung sa diin nagasanyog ang tensyon. Naibaluan niya ginakilala sang China ang Taiwan nga kabahin sang ilang teritoryo kag luyag nila nga bawion ang self-ruled Democratic Island kag magagamit sang puwersa kung kinahanglan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 48 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 alas 6 sa gabi kang mayadto makabamo kabusa namin yung pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo petsa 26 sa bulan sa Mayo sinitag 2024. Antes kita magtakop atonda na panambalikan ng ating mga headlines sa ating nga balita lokal. Guaranteed prize winners ang Buena Mano Salvo Year 18 promos ang Bombo Radio Star FM nga nagabutan nga magakuha sang 10,000 pesos tuman ang kalipay. Unang barangay sa Barangay Singkang Airport siyudad sa Bacolod nga lauman na nga makuha ang kadalagan sa national level sang Lupong Tagapamayapa Incentive Award. 2024 ROTC Games kapatigayonan sa siyudad sa Bacolod ginbuksan na kaina sang aga. Pagpaghamtang sa stationary bike sa Silay City Public Plaza ginkalipay sa mga mamumuluyo sa siyudad sang Silay. 25 anyos nga fire dancer wala sang nagtudlo sa pagsaot upod ang kalayo. Scholar kag anak sa mangunguma nga naggradual bilang magna cum laude kay eksana karon nga licensed professional teacher. Sa balita national, 4 ka mga persona na pilasan sa Bicol Region bangod sa bagyong Aghon. Philippine Ports Authority, masobra 4,800 ka mga pasahero ang stranded sa mga pantalan sa pila ka bahin sa pungsod bangod sa bagyong Aghon. Ginaaligar nga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy ginsurrender ang mga 21 ka mga armas tuthang kahapon sa balita international. Kapin 4,000 ka mga individual ginalantaw nga mahalitan sa dako nga landslide nga nagtampok sa mga minuro sa Northern Papua New Guinea sang Biyernes. China, ginatunan sa karon kung paano nag-oopera ang Starlink satellite internet service sa SpaceX ni Elon Musk sa Taiwan. Sa balita sa inampang, Lauren Malabuyo magahampang sa Paris Olympics 2024. Balik sa entertainment, Oscar-nominated director nga si Morgan Spurlock nagtaliwan na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Kagamuyan ito makabumatan yung mga pagpangalagad. Standby na kita sa masunod programa ang Bombo Harana kagiban pa. Makaupod natin sa Bombo Gracelyn Parcon Lubaton. Sa katapusan kami ninintag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro, the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato niya Bombo News Analysis, badalasan sa maukod niya tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Denver Quijano may tigulo, divorce. Third reading na ang divorce law sa Kongreso. Layi nga makapamahulag sangging isa sang Ginoo. Hindi unta orihinal sang Dios nga plano. Labi na gid sa aton pungsod nga mga Kristiyano. Apang dako nga palamangkutanon, din gid dapat aton ang pagasundon. Ang layi nga sang tawo gindihon o kon iya sa makaako nga kasuguan nga bilidhon. Kung ini nga layi mat patigayon, kita ayan sang Ginoo pakamaayuhon. Kay ginlapas naton ang iyang nga kasuguan nga nagpaghit sa daan kag bag-o nga katipan. Hindi ayan ini nga kasuguan para lamang sa tawo nga may ikasarang. In kaso gidman kung may kagalastuhanan, ila bana o kung asawa, ila pagabayaan. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon.
Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version.
Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, panis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pa sakit ay kising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto mo ang konay kong Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time. 6 minutos na nakaligad sa takna sang alas 7 sang gabi. Tugnaw. Gaulan. Gaulan subong. Welcome na sa aton nga programa ang Bombo, Harana, kag iban pa. Petsa 26 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2024. Inyo kaupod si Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Ang aton nga tiyempo maayo gid kay gaulan, pero syempre sa iba hindi maayo kay bagyo, no? Pabilin lang danay sa Panimalay, hindi sa gwa, kung ara ka man lang sa gwa sang Bacolod. Di sa Bacolod, tiga ulan-ulan, pero hindi tanto katudo. Kay tungod nga, wala man yung sentro sang bagyo. Kag isa pa, ang tiyempo nagaugyon man sa festival, sa Bacolod Chicken Inasal Festival. Sinigab, pasadyaw namon ang mga nagatinir sa puluyan nila, ang mga nagabiyahe, nga may ara man lang da sang earphones, cellphones. Kay makita ninyo kami sa aton nga FB Live and YouTube channel. Just type Bombo Radyo Bacolod. Bombo Radyo Bacolod. Kagawa man mapatian ninyo kami sa gihapon sa 630 kHz sa inyo tagsa ka mga radyo. Handa na bala ka mo nga magpabugnaw sinagabi? No? Tatay, mga kaupod naton ang aton nga
duha ka mga gitarista kag pila ka mga haranista live nga harana ang aton sini nga dala sa mga tigpalamati, no, sa mga avid listeners kag sa mga naga-comment dira nga daan ti karon talang pagabasahon inyong mga comment. At the same time sa mga nagalantaw pwede ka mga comment kag greet kag kung anong mga gusto nyo nga mangin tukar, no, para sa inyo man. Kay ti iba si may request kamo dami birthday da sa inyo, tatay nyo birthday, pamangkutan niyo sa kanong paborito yung ambahanon kay try namon nga patukar na subong, no? Paagi sa aton nga mga gitarista kagaranista. Ang una nga do raffle, no. ang una nga magakanta si Sir Rogelio Bao, no? O kung ako po aton mga gitarista si Tatay Bingalvan ka si Sir Ernesto Obencia. Anong kantahon ta, Tatay? Bulak sa meraso. Ang mic, Tatay, ara tayo na. Tindog ka lang kung gusto mo. Bulak sa meraso. Okay, sige. Wala pa? Okay, sige. Bulak sang mirasol, katulad sang adlaw, teresining balay, ako ang ginanaw. Abihan kong bintana, ang matay lantaw. Agud nga madula, agud nga madula ang akong kapungaw. Sa higad sang bukid, sa may pangpang sang subat, ako ang may nalantawan, ang payag nga guban. Ang iyang nga salok, ang tadman sa duta. Ang iya material, ang iya material, kawayan kagnipan. Teo naman ini, sang atong pagpinili ay, ako ang may nalantawan, ang payag nga gamay. Akong ginpalakitan, kag ako na nagbalay. Gilayon kag gumawa, gilayon kag gumawa, matahong malinay. Iya ako ginpasaka, kag iya ginpapungko. Dayon niya pamangkot, nanononoy ang imotoyo. Ang gugma ko inday sa dughan, kaya mo ang nagsugot. Sayom ko palang, sayom ko palang, siya na naghandog. Sa higad sang bukid, sa may pangpang sang suba, ako ang may ngalantawan, ang payag nga guban. Ang iya nga salog, ang tadman sa duta. Ang iya material, ang iya material, kawayan kagnipan. Diyo naman ini, sang atong pagpinili ay, ako ang may nalantawan, ang payag nga gamay. Akong ginpalapitan, kag ako na nagbalay.
Gilayon kag gumawa, gilayon kag gumawa, matahong ngalin ay. Iya ako ginpasaka, kag iya ginpapungko. Dayon niya pamangkot, nanononoy ang imotoyo. Ang gugma ko sa dughan, amo inday ang nagsugo. Sayom ko palang, sayom ko palang, siya na naghandog. Ang gabi. Yay! Palakpak! Ang gabi. Gabi. Oh, pang tamyawa sila tanan. Ginatamyaw ko dagali sa San Miguel, karlot lang, akon mangot si Inying, kang iya asawa nga si Jonah. Dabil pag ilang iya kabataan lang, mga kabahay kag laki, kag mga apoy la. Kasi umaga diya, kay pamatigid la sa bong. Dabil lagi sa Antipoloan, ang akong da mga inablusan. Si Fernando Bahon, kay Jumael Bahon, kay Indang Bahon. Ang tanan nyo lang ang kabataan, may lang nagpamati sa inyo. Diri sa Bombo Radio number 1, ang nagapanamya, Orvilio Bahon. Oh, tatay, maliban sa imo nga kanta, no pagitang baon mo? Baon mo ba yung asawa mo? Okay Araw mo na si Gopod, ma'am. Ate, sige Kita nun man, or ano man sa ako, no? Salamat kita ya. Sige kita ay takaron tay ha. Sige Yes! Amo to una naton nga ranista si Tatay Roelio. Baon. Next naton nga ranista si Bahon. Next naton nga ranista si si Ma'am Josephine Villaran. Tayo din ma'am, samtang handa kita sa aton sining dason nga ranista ang aton sini nga mga viewers. Damot na viewers pa. May gabi sa inyo tanan. Si Sonia Duco. Good eve. Request lang ko turagsoy kag tamyaw kay Ninet kagaruding sa rimong sang Kamang Isabela. God bless. Sunod si Ma'am Sheila May Lozano. May gabi Bombo Grace in Lubaton. Nga pamati ko Bombo Harana. Samtang gapanyapon. Ako, jutay pa nga practice ang imo gitarista sa iyo timing. Hindi mama, practice kami. Okay. Tapos, ang request si Bernardo Pujas kag Delia Suryaga, salamat kid. Okay, sige. Si Ma'am Josephine Villaran. Ma'am, ang kantahon ta? Martir. Ay, nami. Ipusan mo ko ba? Sige. Estudyanta na karoon ang Martir. Ikaw lang ang ako nga higugmao. Ikaw lang ang singgit sang balatyago. Bisan pamakanto sang akong tagipusoon. Pagkabatulong ko agod ikaw ang maangko. Ikaw lang ginasumpa ko sa imo. Ikaw
Okay, nanay. Tamiyawa sila, nay. Ato gali nga ambahanon gin request gito sa akon sa taga Iloilo, maayong gabi lang sa kay Vincent sa Iloilo. Si Fidel Martinez mayong gabi sa iya, si Manong Emilio Sigumpan mayong gabi man, si Nini Sang Hamindan mayong gabi, si Jean Sang Dumaraw. Kag si Nestor kag si Anok sa Kwartero Kapis mayong gabi man, kag si Jimmy dira sa Iloilo kag si Rinan. Mayong gabi sa tanan-tanan gid nga nakakilala sa ako na. Oh, nay mayong gabi man. Nay ka na, may ka-sexy sa imo. Wala ka tugnawan? Ginot gani. Naginutan ka pa, Ged? Grabe ba? Sige karon matugnaw pag ini, mandam ka lang kung Thank you, Nay. Okay, sige, Nay. Oo. Sunod naton nga haranista, no? Si Sir Edmond Revilio. Samtang, nagaulat kita. Ang aton nga mga viewers, still nagadugang kag nagagreet si Bebot Ombion. Bobo Grace, good evening palihog dalawi daw. Ari lang kami sa Mansilingan, nagapamati. Salamat, God bless. Si Ma'am Neneng Gonzaga Bangis. Pa-request, Baliling. O, basi may arada Baliling karon. Salamat, Git. Toto Chris Foscablo, good eve, Bombo Radyo request ko, Provincial Jail. Wow, avid fan siya sa Bombo Radyo. Si Ma'am Diday Bailon Alpas, good evening Bombo Grace, monitor na kami sa Barangay La Granja, sa La Carlota City, Lihog, Patokar, Sang Dandansoy. Thank you, Bombo Grace. Si Ma'am Anisita Gamboa, good eve, Bombo Grace, din ka na. Okay, si Ma'am naglumpat siya. Okay, karon na lang. Sige, Tatay Revelio Edmond, ano ang halad ta? Amunit. Amunit? Sige. Okay. Ang tatay. Tay. Oh, doon di pa sa mga bato. Sige, Tay. Go! Hit it! Ako ang namunit sa pangkang sang lugma. Ang akon ginpaon madamo nga litra. Baruto ang ginsakyan sang sobre nga rosa. Lawad sang pus-opes, lawad sang pus-opes ang ginagyan niya. Lawad sang pus-opes ang iyang ginagyan. Ang sobre nga rosa, baruto ang ginsakyan. Ang papel nga puti akon linayaran. Kamot ko kag lapis, amo ang bansalan. Nawala sing swerte ang akon pagpamunit. Taw-taw lang at taw-taw, wala git ang huli. Tinutulog tayo. Di malas nga swerte, baruto ko bumalik. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Ang matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Amo ang katiling bansing tanan nga isda. Ang dimpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sininghon na hona. Ang mga dalaga kon imo nga tuyoon. Nagabolo bisyo nga dili magbaton. Umabot na gani, yato ang pamatanon. Uwak na galakok, kag nagapanang
nagitlon. Ang mga dalaga kon imo tuyoon, nakabolo bisyo nga dili magbaton. Umabot na gani yato ang pamatanon. Puwak na galako, puwak na galako, kag nagapan nagitlon. Ayos! Sige tay! Ayuhi pa kitang pagtamyaw. Inatamyaw ko na sa barangay Glauan. Oo, dito loko. Dito lok. Oo. Si Danilo Mangkaya. Kag si Rones Pigol, kag si Kano. Mangalot Diyosa. sa... Kasi mangalot ka Mayang naman. kapilan na siya. Wala katungga ka tayo. Wala man nga katungga. Nakakapi lang, no? Oo. Sabi ko, mangalot kapag kung mangalot ka, ba't naman mo sila? Sige. Okay, mga kabombo. Ang aton nga oras nagdangat na sa 25 minutos na kaligad sa tak na sang alas 7 sang gabi. Tama pa kita mga kanta nga batian, no? Ang next naton nga ranista mo si Erlinda Parcon. Parinti ko ni! Parinti anay tagala! Ay, ginami ka. Gwapa ba? Do nagterno kitaw. Sige, akon nga i-greet danay, no? Ang mga nagbabati sa aton nga FB Live YouTube channel. Si Ma'am Anisita Gamboa, good evening, mo Grace Lynn. Greet ko kaya ng Baby Vargas, Charisse Paul Gamboa, Glory, Rolando, Danyoso, Maria Luisa, Avelino, Roldan, kag-request ko, pispis, nga buka, ukon mutya, sang kasakit. Salamat, Momo Grace Lynn. Thank you so much. Sir Eddie Laos, good evening. Inday Grace Lynn, ari naman kami, ni Nanay sa Belga Monitor, diri sa Victorias City. Hello sa mga taga Victoria. Ricardo de la Rosa Artos, good evening. Good evening. Request, ano ni? I know. Iyan ni Tom. Okay. Sige. Maylin, Dr. Prado. Ma'am si Ma'am Maylin. Diyos ko, pahuway ka pa, Ma'am Maylin. Salamat sa mga aralista. Thank you so much. Okay. Anong kantahon ni Parinte? Gamit ang palad. Sige. Go. Ipakita sa ila. Ang imo nga talento. Katamis sang aton pagigugmaanay. Naitulok to na yun. Abi ko, wala na sang katapusan. Abang ang panahon, bagulan na nagbago. Nalimot ka sang imo gintugan. Akon palangga, bisan ako ginkalimtan mo. Dugan ko, wala gid nagabago. Tungod ikaw, ang tanan sa kabuhi ko. Magbalik ka, nagaulat ako. Inibala ang batit sang akong pala. Sa pagigugma, ako walay swerte. Inibala ang tampat nga magigugma. Ginhampangan kaginaloy ba? Akon palangga, bisan ako ginkalimtan mo. Dugan ko, wala gid nagabago. Tungod ikaw, ang tanan sa kabuhi ko. Magbalik ka, nagahulat ako. Magbalik ka,
Nagahulat ako. Yay! Nangahulat ka, Mangged? Sino kinahulat, ha? Maayong gabi lang sa balay, sa akon nga mga kabataan. Kag sa akon pamilya, da sa kay Rolando Ferrer sa Purok Arigasyon. Kag sa kay Mari Iba. Kag sa akon nga manghoda sa Riverside. Oo. Maayong gabi lang da sa inyo, ah. Oh, dahil lang, Ged, nanay, kay parintita. Ano ang tulok to sa kamera? Ano ang mensahe mo or matag mo nga muna bala? Ano nga panawag sa kung maghatag ka bala advice advice sa mga wala swerte sa gugma. Di ka luluoy. Advice sila kung wala sila swerte sa gugma, rin mo nila. Kung wala ka mo swerte sa gugma, kung di ka luluoy ka mo. Karami sa mo, no? Itanay ta karon. Ha? Oo. Thank you, Gid, ha? Luluoy. Wala swerte sa gugma. Advicean mo na sila. Kay ikaw yung swerte sa gugma. Why gani swerte ra. Okay, sige. Nagtangata kita sa 30 minutos sa nakaligad sa Takna sa alas 7 sang gabi. Mayang gabi sa mga bag-ulang tuhaw. Ginagreet ko dira gali, no? Si Jazel De Palio, si Kuya Ive de la Cruz, si Sir Romel Cervantes nga lantaw man subong, no? Kag ang iban pa nga naga-tune in sa aton, nagdamo aton viewers. Kay siguro ang iban wala swerte ay. Hindi. Kung wala swerte sa gugma, swerte naman kita sa pamilya ta, no? Sa atong trabaho or sa iban nga ginatag sa ang Ginoo, wala makapalipay sa aton. Tay no, tay binding kahalin. Charot. Okay, tay. Ang next naton nga ranista, by the way, sa mga gusto maglantaw sa FB Live, kung curious ka mo kung ano yung mga nawong sa aton mga ranista, just type Bombo Radyo Bacolod, no? Sa mga naglantaw ng daan, i-share nyo ang amon sininga live para nga makalantaw man sila live sa aton nga mga gitarista kag haranista. Ang next naton nga magakanta ang wala na iban pa, si Tatay Bing Galvan, ang aton nga gitarista. Tay, kasi sino mo lang ginahalad? Requested song iniyalin sa taga-Talisayo. Apat di sila request. Si Inday Willa Mansano, si Leonor Jacobs, kumari ko ni, kilala ko ni, Nelda Gordago, Diding Galban. Okay. Ang nag-request kini, si kumari ko man, Bergie Golmatico. Yes, okay. Sige. Kahoy nga lawaan, ganyan nga ikaw gikanta. Kahoy nga lawaan. Sa di na makita? Sa may Kanlando. Sabi ko sa laing nga lawaan. Sige, go Tatay Bing. Dalong sa kahoy galawaan, may kumanatong insupaan. Sa imo ginhatag ko ang singsing nga bulawan, akong magsabingan dumanan. Sa may sangaliwat inukit ko, I love you. Bulat sang tapulana, inhatag ko sa imo. Pangako ko na in love kita ko. Lakat sa panahon, wala ko gihuna-huna. Palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy, amo ang saksi sa tanan, sa gugma naton suko nang nilulok na. Tumabi-abi kasing-kasi, sang pag-ulim sang akong singsing. Gugma mong nagluib, wala magtuman sang saan, pareho sang singsing.
Bulakan sang panahon, wala ko gihuna-huna, palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy, amo ang saksi sang tanan, sa gumanaton subong nang nilulog nga. Kahoy lang taon ko na lang, mapintas nga bagyo siya ang natukan. Sa nganyang nalaya sa gihapon, nabagsak ko ang pinokit na litrang I love you. Sa nganyang nalaya sa gihapon, nabagsak ko ang pinokit nga litrang I love I love you too. I love you. Ini I love you ha. I love you too. To. Yes. So, ti may tamyawan ka tay? Daway naman kay na Nalawag mo na? Nag-request og gid na. Okay. Dugay-dugay. Mariara nang imo gid request ako na, Mari birthday, kailan kada? O dugay-dugay, may mabatian matanga kanta nga iga offer man naton sa aton nga City Director no sa siyudad sa Bacolod, si Police Colonel Noel Alinio. Bantayan ina. Colonel, mayang gabi sa imo. Live kita subong sa Bombo Arana kag iban pa sa Bombo Radio Bacolod. Just type Bombo Radio Bacolod kag makita nyo kami sa Facebook kag sa YouTube channel naton. Kag sa 630 kHz sa batian ninyo kami. Okay? Alright, so samtang gawlat kita sa aton sunod nga ranista. Dason kay Sir Bing Galvan or Tatay Bing Galvan, si Mami Daniel. I'm here na, nanay. Ma'am Maylene, Dr. Prado, pwede ka request? Di lang ko sure. Ang title. Dapat sure ka. Ma'am, magkadelikado. No? Dawata na Olivia. Okay, dedicate ko lang sa ako nanay na Lidokto, sang Tabuk, Suba, Kawayan. Thanks, Gail, Bombo Grace, and sa mga ranista. Next, napamati siya ko no, through Bombo mobile app. Yes, thank you so much, ma'am. Felix Sapiro. Wow, nagpadala siya sang heart. Okay. Leo Baygar, Bombo Ma'am Grace. Ay, sorry. Good evening lang da. Leo Kubigrit sa tatay ko si Amando Baygar, Junior Balangigay, Pontevedra Negros Occidental, Bombo Grace, and ari kami subong sa Iloilo. Ba, kalapit. Ay, Iloilo. Ang ko waiting the king loading, madam. Gid na salamat, Bombo Gracelyn. And dahil lang nag-send sa heart. Okay, pala send ka mo heart Nami sa inyo no, sana all ba? Okay, sister. Dahil lang ma'am ha. Philip Blanco Valdez. Ngiriring mo Grace, kag sa tanan nga nagapamati sa ini nga programa. Request ko sang babes or matud nila. Madamo gid nga salamat. Listening from Tangob. Thank you so much, Sir Philip. Si Morit Clave. Good eve. Request dahong layo. Dahong laya? Dahong laya. Subong lang makanta. Okay. Sige. Nanay Mia. Kamusta? Ano kantahon ta? Dalawi daw. Dalawi daw. Nakayelo ang mic, nakayelo ka man. Bakod ka Corielo. Nakatulog ha sa ating camera. Okay. Sige. Go, Nanay Mia, Daniel. Mati na to sa Nanay Mia. Dalawi daw ikaw kun mag-ambahano, balani ang iyong kun may binalaybay. Duhang larawan ta sa dalaguano, diwata sa bukid kakataw sa baybay. Nayon sa pag-ilig buhi nga tuguran, nayon sa pag-ilig may anyong kanya, kay nangin sa
malaming hublas nga larawan. Dewata sa bukid bulak na ilahas kay sa kapalaran, kay nagpasimpalad alibang bang. Nga labing makahas, makiksuyot sing kayo yung sinang sipag. Yatong kagabihon nga mayaon dinag sa ako, sa payag mo nunoy. Dito tagin Pangas nga di limalaya puting handumanan, ug mga panganay. Dewata sa bukid bulak nga ilahas kay sa pakapalaran, kay nagpasimpalad alibang bang. Nga labing makahas, makigsuyot sing kayo yung sinang sipag. Yatong kagabihon nga mayaon dinag sa ako, sa payag mo nonoy. Dito tagin Pangas nga di limalaya putling handumanan, kug mga panganay. Yay! Gugma! Palanggaya ba na ya? Dua sila ridi. Sige, tamyawa. Ay, ginabilited happy birthday kay Mirna. Kaginatamya ko sa tanan-tanan nga mga Daniel, labi na gida kay Miss Gloria. Mayong gabi sa inyo nga tanan ang nagapanamyaw, Mia Daniel. Mami, ba ka report ka lang sa Bumbo ba? Basta radyo! Basta radyo, Bumbo, number 1. Tapos line mo na si Bumbo Grace, ah. Thank you agad, ma'am, ha? Kaya naka-yellow man sa mo. Reporter man si ma'am. Okay. Sige, nagdangat na kita sa 41 minutos nakaligad sa takna sang las 7 sang gabi. Hasta pagkitalas 9 sang gabi. Don't worry. Sa mga wala pa na tamyaw, may oras pa kita. No? Hindi magkawala ka. Ako bala sa inyo. At ang mga gitarista, oh, si Tatay Bing Galvan kasi Tatay Ernesto Obensa. Ang sunod nga magakanta, si Tatay Ernesto? Ernesto. Yes, oo. Ara sa galiw. Tatay, ano kantahon ta? Ano? Bugtong binuhat? Sabtang ka, handa ka na. Rita na yun. Si Tatay Imbong Jocampo kagawad ni siya. No? Good evening mo, Grace. Request ko Portrait of My Love. Tapos, may isa tadi ka request ba si Makaya taman lang, no? Si Major Joseph Patitas sang Ilog Municipal Police Station, no? Hepe, sang Ilog Municipal Police Station, nang Make Me Feel ko, no? kasi kaya. Kung di kaya, sige lang, sunod lang. Sir, no? Sir, hello da sa mga taga Ilog nga mga personal naton, sa mga pulisan naton, halong ged kag congrats ged, no? Nalakpan ang number 1 nga most wanted person sa Ilog nga Negros Occidental. Tungod man sa ilang nga effort. Okay? Congratulations man sa accomplishment ngayon na. Sige, Tatay Ernesto Obensa, ready na? Oh, sige. Ang bugtong binuhat nating baning magihalan, ikaw day una o katapusan nga higugmaon ko. Sayri ako say buhat
na kung daw angay pataling hugi kaloy anak ayaw pasagi unsay dangatan ning gugmang lunsay o isa likway kamalipayong kamadang buhong kahatagan o paglaong ang pangaliya kasing-kasing dungganan ikaw daang bugtong binuhat dating paninggong maghihalay puti kining pagpati way kamatayon unsay dangatan ning gugmang lunsay kon isa likway. Ay, ganami. Sige, tamyaw tatay. Tamyaw ko na siya kung kuwanda si kapitan da sa Barangay Iglawan, si Danilo Bangkaya, kung ang mga kagawad si Ronnie Espigol, kag si Rinaldo Diyosa, o si Rinaldo. Mga lot nanay. Nalipat ka? Espinosa. Sige, okay. O si Renato Mendoza. Okay, sige. Og salamat og ang akong taga kuwanda sa among barangay o ring sityo Bubog ang ring Baho. I'm sure nagapamati gid sila si subong. Bibing kag si Abi ko sa tatay Bing. asawa kag pamilya niya. Asawa mo niya? Madamo salamat. Ang asawa ko wala rito. Okay, sige lang, okay lang na. Sige. Sige, mabuya kita tanay, mga kabombos, ang pila ka mga importante nga mga pahanumdom, kay manaw pa kita ha, ni magkabala ka, manaw pa kita sa mga ambahanon nga mga enjoy ta pala magpamatian ta sila nga gabi isang Domingo. So standby lang kamo sa pabalik naton siguran ta or padayonon ta, padayonon ta ang pag-atag sang Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit
sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan.
Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ng init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles. Kapag pangalagad sa Bombo Harana kag iban pa, kaupod ninyo sa gihapon si Bombo Gracelyn Parcon Lobato. Nagdagat na kita sa... lapit na lang mag-alas 8, nanay, 2 minutes na lang. Sige, pamatian naton ang aton sining masunod nga ambahanon. Bati kalanggid kay magdet ko danay kay Sir Ive de la Cruz. Kuya, hello. Good evening, friend. Mambo Grace. And request lang ko, oh babes. Wow. Ricardo de la Rosa Artus. Good evening, Mambo Grace. Na-request kami, Ino, Barangay Balaring si Choruma. Inaw na siya, Ino. Oo. And then, sa Bacolod City Police Station 5, dara sa may Barangay Granada, sakop nila ang Barangay Alangilan Paged, headed by Police Captain Portia Lilusan. Related happy birthday, ma'am. Gusto ng mga personal dara. Wow, na-miss ko na sila. Mga grupo ko ni, mga kapulisan sa Bacolod City Police Station 5. Thank you sa pagpamatik ag sa paglantaw. Kay Ma'am Nanette, nga pamati man. Kaupod naton, friend man na naton. Okay, sige. Si Nanay Wilgina Pacquiao, parinti ni Manny Pacquiao. Ang kantahon, balik na rin. Nay! Ay, balik dire gali. Sorry. Balik dire. Balik nga rin
sapnayon ko ikaw ning mga buton ko nga gimingaw kamingaw nga kanimo naghulang balik ari balik ing taon pagkapait di ay kung wa ikaw way kalipay kining kinabuhi punong sa kagul balik ngari balik ing taon pagkapait di ay kung wa ikaw way kalipay kining kinabuhi puno sa kagul sayot ka na unya balik nga rin ihatag ko kanimo ang tanan bisan unsa ang pangayon mo ani ako matuman ang tanan dali na balik nga rin panggaon ko ikaw pagpangga nga walay makalabaw mga halo nga dili hitukma sayod ka na unya balik nga rin sayod ka na unya balik nga rin. Balik na rin. Okay. Nga, sino nga pabalik mo, Haw? Sino, Haw? Sige, nagbulaga sila. Ay, ale. Abaw. Sige, tamyaw, nanay. Ti manamyaw ko sa iglawan sa wapisan mong Kapitan Danilo Bangkaya. O si ang kagawad nila si Ronnie Espigol. O si Kano no coaching please. Jusa. Si Kano Jusa. Ay taga tas lanay. Sa tanan na lang ninyo nga mga kagawad og manamyaw ko sang akong bata nga mga bata nako. Sabi ko dalaga ka pa. Pamili Diamante o pamili Pacquiao o pamili Mahilom, pamili ng Pirida, pamili Bakiano. O si Dias Bibing sa paho, manamyaw po ko ninyo tanan dra. Gapa pala kay ma'am. Jimmy o si Remy nga. Ano bitaw sa barang sa si Remy Nansan. Oo. Pacquiao. Ara adiha gipakyaw ko lang ha. Gipakyaw ko lang. Dayon si Manny Pacquiao nako parente ko man na. Wa jud magsapak sa akon intaon. Makaluluoy ko intaon kung di sapak sa akong parente. Kubre manggo kayo go. Kasi manumbag ka? Hindi man ha? Oo. Pero kung papasing mo nanay, hindi ka ngayon manumbag sa niya gabi. Sa tanan na lang namati o sa harana sa Bombo Radio. Number 1, ang nanamyaw si Wilgina Diamante Pacquiao. Duda mo na ang bulo sa akon, boss. Masain on pa kita, boss. Ano yung muslan nyo ko? Okay, sunod naton nga ranista si Ma'am Josephine Villaran. May nag-request man din no, pero to karon lang dito karon. Hindi ako laruan, request ni Sir Fidel Martinez. So pero unahon naton ang request ni Colonel Noel Alinio, aton sining City Director sa Bacolod City Police Office. Hello, Colonel. Magandang gabi po. So, this song is for you. And, kantahon siya ni Ma'am Josephine Villaran, no? Anong title, ma'am?
Sa kay Kirnel Alinyo, nang sorry gid sir, kay daw kulang kasubong ang akon nga, sinano, ilisan talang ka sir, gid para gid ni sa imo sir. Oo, sige. It's so hard to forget. Agay, kasakit. Sige, go! Si Colonel Galibot subong kay Bacolod Chicken and Asal Festival pasubong last day. Hopefully, mangin generally peaceful. Okay, go! I love you so much, ikaw akong pinalangga. You're the only one sa dughan ko gapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pag-aumungan. Where are you now? Nga ako gitaligdan. You leave me alone. Anong gid ang kabangdanan? That you're gone, kung daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong tinuon ko, because it's so hard to forget. Kagid malimo, you're always in my mind. Kinahandurang ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagka matunon ko, then I will learn how to survive. That you're gone, kung daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Yes, para to kay Colonel Alinyo. Noel Alinyo, ang City Director sa syudad sang Bacolod. Sige mama, si may tamyaw ka, duga? Tamyaw ko lang gali sa Talisay, si Nunoy, kag si Tiray, kag si... nalipat ko sa imo. Basta tatlo kamo dira kag ang inyo mga kaupo dira sa Talisay. Sa Silay ha, sa Jumabo Massage. Tanan-tanan kamo nga ara dira mayong gabi sa inyo. Kag si Manong Ed Solano, kag si Merle Solano mayong gabi. Kag si Rex gali sa Mansilingan mayong gabi. Kag sa tanan-tanan na lang sa Bilog, Visayas, and Mindanao. Yes, okay. Mayong gabi sa inyo. Sa Luzon pagid. Oo. Kung malipat ka mo sa inyo tamyawan, pangalot lang ka mo. Pas kay tatay Piniyo. No? Makwa na ako ng kaluton. Oo, dumduman na nila. Ang kaluton. So, samtang, nagdangata kita sa 9 minutos, nakaligad sa takna sa alas 8 sa gabi. Kaupo ninyo sa gahapon si Bombo Grace and Lobaton sa Bombo Harana kagiban pa. Itong mga gitarista, kagaranista. Ang aton nga sunod nga magakanta si Tatay Rogelio Bahon
samtang wala pa siya. Ginag-greet natin si Jojelyn Season. Mayang gabi, Bombo Grace Lynn. Please greet Season family of Barangay Mabini, Pulupandan. Enjoy kami sa pamati. Mga ranista, thank you and God bless everyone. Mayang gabi na sa inyo, nga magpamilya. And si Tito Elmer Garde, Sir Elmer Garde, mayang gabi, Bombo Grace, at kasatanan nga listeners ang iyong programa. Request ko, idog-idog. Salamat. Sige, idog ka muna ka. Si Ma'am Amalia Taco, good evening Mama Grace. Sa imo, duha ka, gitarista, pwede ka request sa Higad Sinang Bukid. Mga request nyo bala, ginalista ko na, kakitun, sa itong mga nista. So, no? Oo. Sa Higad Sinang Bukid, may isa ka tuburan. Palihog ko tamiyaw sa akon, tatay, Cesar, Entiero, nga gapamatigid subong, sarana sa Bombo. Salamat kay Bombo Grace sa imo, duha ka mga gitarista, kagharanista. No? And, langged. More power sa Bombo. God bless. Thank you so much. Si Ricardo De La Rosa Artos. Tapos, sino kanina, no? Okay, next, si Ma'am Paz Pilar. Okay, Mama Grace, good evening sa tanan sa members ang Bombo Harana. Oo, pag-iban pa. Request dalom sang kahoy nga lawaan, tapos na. Kung pwede si Mr. Galvan, tapos na gid. Kanta si ni Mama Grace, yes, tapos na. Last na lang, si May El Colaran del Prado. Good evening, Bombo Grace. Patamiyaw lang sa akon Iloy nga nagapamati sang inyo programa kastanan nga programa kastanan nga pamilya. El Colaran, mayong gabi sa tanan. God bless sa inyo. Okay, all right. Okay pa ka mo da? Okay pa? Okay, sige. Okay, ari si Tatay Rogelio Bahon. Tatay, anong ikaduha mga kanta? May request nga matod mo, mula ng kantaon ko. Sige. Sinong request? Ano to? Kagina? Oo. Sige. Okay. Sige. Duwa mapatlagan ka tayo, no? Duwa mapatlagan ka. Sige, tay. Go, Tatay Rogelio Bahon. Matod mo ako imonungan mahalon antod sa lugnanan kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi kining kinabuhi way supo ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay ania kaman nining kileran ulawanon nga pagpangga ng kunkunan dili mo balhin titik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin gisaad mo nga walay makababay sa aton pagminahalay ako'y tinanggal subo ang akong pagtuo
damgo kay aniya ka man nining kiliran ulawanon nga pagbangka ng kunkunhan dili mo balhin titik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin gisaad mo na walay makababa sa aton pagminahalay ako'y pinangga sa aton pagminahalay akong pinangga. Ano nang request nyo? Ang ituman na namon sa Bombo Radio. Salamat sa nagdito. Tamyaw da, naitay. Ginatamyaw ko dira sa... Naitay tulog tayo Natamyaw ko dira sa amon. Kung agot na nga bayan na birthday sa kagapon. Nakatongga. Bayan na nga pagpamati singo. Tarong nga, Merna. Ngayon natamyaw ka din. Kung sa ingo birthday kagapon, madamog yung salamat. Kagabay pa madamog birthday. Tarong nga bala tatay. Ang imo maabutan. Si Labaton, di ba pala sunlog mo niyo? Lubat na ko. Lubat? Karga Richard para hindi malubat. Very good. Tatay, na-notice ko lang, duwa ka mo sa asawa mo, naka-yellow gid. Naman? Couple short na. Natabuan na, gurong. Nakilig ko Naol ba? I love you, Tatay Bisiabe. I love you, ma. Ay, nakilig ko. Hindi ko katulog. Sige na, tay. Sige na. Salamat, kid. Sige, tay, Radio Baon. Okay. Sige. Nagdagat na kita sa oras. Sang. Okay lang. Sa oras. Sang. 17 minutos na. Nakalipas, nakaligal sa takna sa alas 8, lawig pa, hasta pagtalas 9. Hello nanay sa akon sa ning pinalangga ang boardmate, no? Kay Miss Jazel De Palio, ang pinakagwapa ko nga boardmate. Nagalantaw. Sige, sunod ang aton nga magakanta si Aranasa, si Mami Dario. Ang aton nga haranista si Mami Dario, samtang kita nanay, mag-greet kita nanay ho kay hambal ko ni Paz Pilar. Wow, amo na iya. Bing Galvan, miss that voice. Salamat sa pag-amba mo. Salamat ba? Si Tatay Bing lang na miss mo. Mark Chris, nagpapamati halit sa Valladolid, sa mga taga Valladolid sa kay Major Jory Puerto, taga Valladolid na siya, no? Hello. Kag sa mga abyan kumanda si Kagawad Samuel Gonzales, kag si Roel Cabales, no? Shout out sa pamilya, no? Alca Kupas, alin ko kag tagle, mayong gabi sa tanan. God bless. Salamat gid Sir Mark Chris, si Tatay or si Moret Clave, tapos nanigagina, no? And si Sir Magner Lecciones. Good evening lang sa taga Bombo. Gawati kami ni sa imo nga programa Papa Gracelyn. Bombo Harana, greet ko lang sa Gaudete family. Reunion ika 100 years kag si Nono Liansing gapangay osang TV sa may bangga dito sa Masilingan, kag si Inkar magbanwa sa dinto sa punta Raimundo sa punta. Okay, Raimundo Hermelinda Holmes gapamati gid hasta subong sarana sa Bombo, kag si Kaloy inventor sa may Regent Fair Regent Fair request ko Dansoy. Sige. Okay. Alright. Handa na aton siningaranista si Ma'am Mida Rio. Ano ka taon na nay?
ano sa Lorena. Ah, okay. Sige. Namion mo ginay, ha? Okay, gwapa ka, nanay. Ikaw, nanay? Nonoy, parang ako ikaw. Nonoy, hinahigugma ko ikaw. Nga ay mo ako ginbayan. Sakit mo ang balat yagun ko. Magbalik ka palanggo, hulatan ko ikaw adlaw gabi. Ikaw lang gipamintar ko. Nonoy, sakon kabuhi, ikaw lang ang palanggaon. Hasta tugtugtan ngay mo ako ginbayon. Yung sakit mo ang balat yagun ko. Magbalik ka palanggo, hulatan ko ikaw adlaw gabi. Ikaw lang gipamintar ko. Nonoy, sakon kabuhi, ikaw lang ang palanggaon. Hasta tugtugsan Duga paili lang ta. Nay, no? Tamiyaw sila, nay. Kasama nga papaili daw. Ginatamyaw ko din ang mga kabataan ko na sa alo na relocation site, Barangay Granada, mga Espilita family, Habulan family, subong man ang mga tupad balinamon, sinang Mili, kag si Jacob, ang mga Habulan family, Legaspino family, mga Dokto family, sa dala sa mas bata, mga kauturan ko dira, Rabino family, mga Roses family. Sa Barangay 35, ang bata ko dira, mga Hara family, kag ang kumari ko dala si Renia, para. Subong man sa tanan-tanan nagapamati diri sa harana sang Bombo Radio, mayong gabi sa inyo na tanan, may Dario. Nay, nga ang iba niya gakalipat, ikaw wala aw. Sa ulo mo tanan. Oo. Grabe memorya mo, nay, no? Wala man sa nangalot. Tapos ka na, may kagasaot ka. Gaulat lang ko yung maglibot-libot ka mo. Basta nga malibot ang mic sa, ang cord sa mic sa lawas. Ako man mo. Okay. Kaya mo maganda yan. Yes, kanami, no? Pati ako kasaot, di mo. Gani man. Sige na, kita na itakaroon na ya. Ayong gabi. Oo. Yehey! Okay. Sige.
Ari na kita, no? Lapit na lang kita Last 9 ang gabi. Pero lawig pa ni. Sa mga nag-aapa sa amon, live kita ha, sa Bombo Radyo Bacolod. Kag amuman, sa mga nagapamati lang sa radyo. So, mayo man kay at least mabatian ninyo kami sa gihapon. Kag gusto nyo maglantaw, may signal da. Just type Bombo Radyo Bacolod. So, nagdangata kita sa alas 8 alas 8:25 sang gabi. Okay, ang next nga makanta, samtang ready ka tayo, si Tatay Bing Galvan. Mag-greet kita kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Good evening, Bongo Grace, and ali naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores Banako, Sandro Ginsatao, Tatay Bilar, kag Nanay Lita Ginsatao. Salamat kid. Request namon diri Frolin, kag Marty. God bless. Okay, si Sir Jover Estoya. Pwede ka-request sa dalom sang kahoy nga lawaan. Tapos na. Thank you, good sir. Okay, natugtog na natin kagina, no? Si Sir Bebot Umbion, Mama Grace, thank you so much for playing sa gwapang baw. Hindi na gwapa, uy. Gwapa, nga husang Bombora na Bacolod. See you next week. See you next week. Matulog na siguro ay. And then, sa Parcon family and Hobson family from Tita Norabel Hobson, mayong gabi, kag halong lang kamo dira. See you soon, no? Mahalaga ako sa Ibi Magalon, ang lugar sang akon nga Iloy. Okay? Alright, sa aton sining mga tagpalamati, magakanta na si Tatay Bing Galvan, nangalot man siya kay nalimtan niya. Okay. Wala. Ay, sorry. Inangalot kami mo. Okay, sige, ari na sa Tatay Bing Galvan, naton gitarista. Upod si Tatay Ernesto Bensya. Magkasama ka, kung paano'y limot ka, paano aking gagawin, kung di mo na ako pansin, kung ito'y panaginip din, paano ba ang magising? Bago ka lumisan, sana'y maturuan mo, naiwasan ang bawat nagkasanayan ko, at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kahit daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalay labis mo akong mahal, laman ang bawat mong dasal. Paano atin gagawin kung di mo na ako pansin, kung ito'y panaginip? Paano ba ang magising? Bago ka lumisan, sana ay maturuan mo, naiwasan ang bawat nagkasanayan ko, at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kahit daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalay labis mo akong mahal, laman ang bawat mong dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Yay!
Paano na ni? Okay, thanks kay Tatay Galvan. Kag mag-greet lang kita no sa aton sining viewer man kay Ma'am Lilibeth Dulce no sa iya sining nga Iloy nga ma-request sa kuno sang tuburan tapos ano? Wala pa, dugay-dugaya kung may tiyempo pa kita kag amo nang paborito yang si Ma'am Nelly Diaz ang nanay ni Ma'am Lilibeth Dulce ang sa staff bala no ni VP Sara dira sa may Barangay Sigang Airport Satellite Office. Okay. Yes, tatay. Yun ay great. Kung agi na ka na, gina-tikit to Renday Michelle. Yes. Kanta. Sa plaza sa Talisay. Ah, okay. Taga Talisay ka tayo, no? Oo, Talisay. Oo, anong namin sa Talisay ka tuan naman? Tunangan. Maliko ka. Ah, maliko ka? Binamit. Ano binamit ha? Lapit lang de? Mga sa proper mga 12 kilometers yun. Ah, okay. Anong pangalan? Tunangan. Ah, Tunangan. Sige, malaga ako da. Kung may ano lang ko, may oras. Okay, ang sunod natin, si Nanay Nene Templo. Panandoy. Nanay Templo. Tantararan! Okay, mag-rito Nanay, no? Kay Ma'am Rose Ann. Ma'am Rose Ann Agonia Garcido. Good evening, Ma'am. Pag-greet ko lang, Family Garcido, permigid kami nagabangmati taga Domingo. Kaya kanami sa mga harana nila, pa-request lang ko sang higad sang bye-bye. Team song ni Papa Rosebell from Isabela Negros Occidental. Okay? Si Sir Felix Sapiro request ko no, baliling. Cebuano version. Si Sir Soberano Horolan, good eve, Bobo Grace, sa tanan nga nagapamatik balihog patukar sang akon request, samtang ako may kinabuhi pa. Salamat gid. More power to your program. Thank you, sir. Gemma Entiero, good eve, Bobo Grace. Pwede ka request my pledge of love. Salamat gid Bobo Grace sa duha ka mga gitarista kag mga ranista nga expert. More power sa bombo. God bless. Ari pagid si Ma'am or si Imando Koha. Good evening, Ma'am. Thank you so much. Tanang nga nagpamati. Good evening, Ma'am. Kamusta ka? Maayo, ma'am. Okay. Ano kantahon? Pangandoy. Sige. Go!
Sinong igrita? Radio. Sinong igrita? Mana mo? Wala na. Aha, isusuri lang. Sinagiritan niya ako dira, mga... Sorry lang gid mama. Blinkies family. Dason. Mas mangalot ka man. Sa Sincere Drugstore. Mga Lubaton family da sa Printi anay ta? Lubaton family managali, oo, tsakto na. Kag sa Panukoy. Tanan-tanan da ng pamati. Labi na ang hampang sa sining festival. Galing. Gabi sa tanan. Ay, wow. Bumbo Radio. Yes. Bacolod City. Oh. Gabi sa tanan. Agwapa pala si mo, ma'am. Anong sekreto ta? Anong sekreto? Wala man. Meron ginaya. Sugid na. Ulit lang. Wala lang. Okay, thank you, mama. Kita rayta karon ha. Oh, sige. Okay. Sinong next nga makanta? May mga request kita from our viewers. Isa sa mga request nila, sir. Tuburan, mga Wonderful Tonight. Ang iba tukar naman nato, no? O sino makanta dason? Samtang ready kita, may ari ko di i-greet. Gilbert Tapang. Sir Gilbert, mayang gabi sa tanan nga kabombo. Basi pwede nyo ma-invite si Sir Regine. Regine Nueva. Makatukar man sa gitara. Dra kada Domingo. Medyo paos na ko. Emilio Sigumpan. Good evening, Mama Grace. Request ko Strangers on the Shore. Para sa akon mga anak. Jennifer, Greg, kag Apo, Ichiro, Bozarang, kay kumpare Ed Solano, kag Tony Aguilar. Salamat. Thank you, sir. Gilbert Tapang, favorite ko nga gitarista sa bombo sa una si Sinoni. Efraim Lopez, gidya sa Legend of Guitar sa Mambo. Thank you so much, sir. Florencio Makadagdag. Good eve, Kabombo Grace. Request ako Caravan. Okay, thank you, Sir Florencio. Good evening, man. Ma'am Jovi. Wait lang, guys. Ma'am Jovi. Sige, Ma'am Jovi. Kung ano kada, himuala ko. Nadula ka. Si Ma'am Jovi nadula. Ang iya nga comment. Balikan ta lang si Ma'am Jovi. Hugid-dugay, no? Ma'am Jovi Sarge Amodente. Or Sarhe Amodente. Good evening, everyone. Hello, Ma'am Grace, and watching live with you. Request, please. Rosas Pandan. Thank you. Okay. Anong kanta ni Tatay Edmond? Ang gintangisan. Ha? Gintangisan. Okay. Tatay, ko ang mic. Hindi mangalot, ha? Ulok lang na, ha? Okay, go, Tatay. Madumduman ko ang imong ngalan, ang pagpalangga ko imong naging sikuay. Yan tunga miling adlaw, paganay sa karon imo nalimutan. Wala na siyang kalipay, ining akon
daw gabi nagapangayhay kung madumduman ko ang imong ngalan ang pagpalangga mo imo nga ginhikuay yadung mili nga adlaw kaganay sa karon imo nalimutan ginatamyaw ko na sa balay sa mga pamilya Rebelio Litswa na yun. ang sabong man sa purok baho Sakto na tayo. mahal ang pagkuanda sa pista nyo. Sakto na tayo, wala sa nangalot! Yeah! Thank you, Gitaya. Kung malipat daan si Tatay Revelio, gapangalot na siya para madumduman niya. Thank you, Tay, no? Nalipat sa nga istorya pa ko. Okay, Tatay. Tatay Bing, kag Tatay Ernesto, mga ranista naton, magabuya kita danay sa pila ka mga panungdo, mga viewers naton, standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung
kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo,
ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters ng tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters. Harana kag iban pa, las 8:48 na sa gabi. Sini nga Domingo kag mayara pa kita oras para nga magpatukar, maghalad sang mga pila ka mga ambahanon nga gusto nyo batian. So nag-istorya na kami no about sa mga kanta nga inyo gusto batian nga gina-request nyo. Ang iban nga mga request ana sa atong mga ranista kag gitarista sa sunod nga Domingo. Ang iba naman niya napapatian na nato, ang iban wala pa. So ang magakanta sa sini nga tinion, sino tatay? Si Parcon. Oo, si Ma'am Erlinda Parcon. Nagdaog ka! Charot. Ang akon parinte. Nabalo ka Parcon akon iloy mo. Oh, tapos lubaton ako ng apelido. Dason magabago ng akon nga apelido. Hopefully. Okay. Nanay, makanta kaliwat nanay. Anong naguba? Ang tagipusoon? Ay, mapinot ang dughan mo? Amo nang kantahon ta? Grabe ba? Sige. Hindi mapapinot sa dughan ha? Okay, nanay! Erlinda Parcon, mga kabombo, mapinot ang dughan ko. Ang dughan ko kalipay sa diin ka na mga kasakit pahagang-hagana nga dughan ko dawalos maribinta bangot sa tong pinanukan mo na imugin poira doib ka gali nga dili maginaloso pintas ka gali sang tagi puso sana kung ahando inbuslan sang kadulom subong sang adlaw sa sidlangan natin kulapan sang kalon apang may kahigayunan pa nakita ang nagmalipayo malamputa ang mga handog gadulot ko sa imo pagigumang mapainoboson bangot ang imo binsumpa tintok lang sa ako luib ka gali kadili mabinaluso pintas ka gali sang tagipusoon masana kung ahando limbuslan sang kadulo subong sang adlaw sa sidlangan nakin kulapan sang galon ang may kahigayunan pa nakita magmalipayo kahigayunan pa
malambot ang mga handog. Kadulot ko sa imo, pag-igugmang magpainugoson. Agot liwat nga magbalik, pagkalangga mo sa akon. May gabi lang da sa badaya sa akon nga mga kabataan, sa kay Raul Parcon, kay Romeo Parcon, si Rapi Parcon, si Randy Parcon. May gabi sa inyo. Si Gracelyn Parcon niya. Ha? Thank you kinanay. Kagwapa pala sa imo. Ayan na. Oo, may nangamba lang sa imo. Why man? Bana mo ya. Ate ba na kuya? Thank you kinay. Thank you, thank you. Okay. Salamat. 5 minutos na lang nabilin kag magdangata kita sa last 9 sa oras sang gabi. Isa na lang kakanta tapos magkatakop na kita, no? Samtang sino makanta tay? Oo. Ano ka naman? Wonderful Tonight. Di ka mo? Duwa ka mo? O samtang ka ready ka mo da nga duwa. Greet ko da nice si Sir Reno Diaz. Good evening, Ma'am Grace. Request ko selos. Lason aton ana mo na selos ha. Si Rizal Balsimo. Good evening, Miss Grace. Thank you so much, sir. Jennifer Bagatella. Okay, good evening, Ma'am Grace. Request ko no Wonderful Tonight. Kag oo. So ang greetings ni Ma'am, no? Good evening, Ma'am Grace. Watching kami diri sa St. Vincent Alihis, Gasigabong di Subong Bomborana. Kagiban pa. Mambo Grace, yatamya kung akon maalam nga apo. Zia, top 1. Wow, congratulations. Kag sa Carino family, kag sa tisoy ko nga bana. Sana all may bana. Langged, kaya problema ang signal. Oo, si Angelito, kag Bagatella family, salamat. John Derhick Digos Doromal, hello sir, shout out sa lola ko na Maldita. Elvira Dirgos, grabe ko naman. Halin sa, junior niya na apo. Thank you, good sir. Si Ma'am Neneng Gonzaga Bangis, Balileng Momo Grace, si Ma'am, sige lang Ma'am, tinguhaan na dason kayo na ta oras, no? Si Ma'am Saniferedo Gelige, maayong gabi sa Bomborana, ari lang kami galantaw sa Facebook Live. Okay. Shout out ko no from Nora Belobson, ang aton nga mga pamilya da Aparcon, and Hobson family. Ang si Sir J, okay na. And si Eloni Yvonne Canada. No, maayong gabi, Bombo Radyo Bacolod. Si Sir okay. Tapos na, sa Bago City daw. Si John Jacobs sa tamiyaw kay Lola Canet, redoble. Kag kay Lolo Buloy, redoble. Gapati sila subong sa radyo. Sa Bombo Radyo. May gabi. Thank you so much. Ano kantawan to, sir? Wonderful Tonight. Wonderful Tonight. Yes! Okay. Wonderful Tonight by Tatay Bingalman and Tatay Ernesto Bensha. We go to a party and everyone starts to say
me into bed. And then I tell her, you might feel right. And I tease you wonderful tonight. Oh my darling, you look wonderful tonight. Yes, wonderful tonight, Ged. No? It's time to go home now. Alas 9 na. Sige, ma-adjust kita, tay. Oo, kaya alas 9 na. Anong kantahan, tatay? Ang pang-goodbye song. Ang pang-takop naton nga ambahan. Diyos kabulakan. Okay, Diyos Kabulakan. Si Tatay Rogelio Baon ang makanta. Okay. Diyos kabulakan, kabulakan, sininghardi. Kaming magalaka, number 1 nga Bumbo Radio ang mapabilin. Walay libak kanay, walay huding-huding sama. Sunod nga Domingo, mabuhay kaugali. Paghunis ang pito, sumunod man ang angkat. Lumiso ang vapor, kay buot na malaga. Idawat ang kamot, kay kaming mangilala. Bilang handumanan kung ni ang wala na. Paalam, ay umahal ko nga inday. Kaming haranista, mali pa yung giday. Kami ining hubin, lubos sa kalipay. Kay ining harana, wala ginasikway. Kato na sa pagtulog, ginatuyo kasang imo nga paglingkod. Pasensya ha, kami nga nagtando, sang mahamuok nimo nga pagtulog. Adyos na kami amon. Kung ano ang imo ipabalon, kung parte sang whiskey hindi kami amon. Kami ang magayap, kami ang magayap. Maayong kabubuton. Salamat kag may gabi sa tanan nga nagapalabati di sa Bumbo. Okay, thank you so much, tatay. Kag sa aton sa nimang gitarista kag garanista sa ningang gabi. Sa aton nga mga kabombo, bantayan sila sa Domingo nga adlaw para sa naman bago na mga kanta or mga ambahanon nga pa ninyo nabatian kag mga request nyo pagkatun-an nila para nga mahatag man sa inyo
ang ila sining request nyo kag mapamatian nyo kag maka-relax ka mo. So tamiya ko lang kadali si Sir J. Jergos Doromal kag ang iya sining Lola Bebe kasi Doromal family sa barangay kung sadiin man siya na yung subong no sa Bago City sa Gasa gali. Okay, si Ma'am Daisy Santuyo Lisaw, si Ma'am Eleanor del Rosario, kayo nata tiyempo, ngalan lang akong panglawagon, si Ma'am Sonia Duco, thank you, Sonia Duco, thank you, Ged, si Sir Peter Noble is watching, thank you so much, sir. Sa sunod naman nga Domingo, aton mga kabambo, salamat gid kay Tatay Bing Galvan, kay Tatay Ernesto Owencia, kay Ma'am Josephine Villaran, kay kay Tatay Rogelio Bahon, kay Mami Daniel, kay Gina Pacquiao, kay Ma'am Gina Pacquiao, kay Ma'am Erlinda Parcon, kag kay Mami Dario, kay Ma'am Nene Temple, kay Tatay Edmundo or Edmond Revillo. Okay, alright. So mga kabombo, nakita sa namin pa nga tiyempo. So naman nga Domingo, bantayan ang aton sini nga palatuntunan kada alas 7 sanggab itub-tub alas 9. Kasalan nga mga nagapamati kag sa nag-view sang live sa aton sini nga palatuntunan sa Bombo, Rana kag iban pa. So, sige, kita sa buwas nga adlaw sa aton sini mga public affairs sa Bombo Radyo Bacolod. Ini si Bombo Gracelyn Parcon Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Sa tiyon sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanugyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo
sigarilyo na human ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas,
kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo, o maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province, and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,